Sa masunson, kita nagakalipat kung sino kita. We have an identity crisis. Hapang salamat nga ang Ginoo nga amo ang nagapalangga sa aton, naga-remind o kung nagapahinumdum sa aton nga magbalik kita sa iya gud makilala kita sa kalibutan nga kita iya. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagbusisi sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika, kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat nga may-ari kita nga mga resource persons nga ako nagapati nga may ikahatagid kag may ikabuga sa aton nga pagtuon sumong sa aton bag-o nga leksyon, ang libro ni Isaias. Ang unang akong pakilala sa inyo, si Sir Richie Gallego. Siya isa sa aton mga values teachers diri sa aton academy, both senior and junior high school, kag at the same time siya man ang aton nga dean sa aton nga education that saves village o kunang cottage diri sa CPAC. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Isa ka pribilehyo nga mangin kaupod ko ang akon nga mentor, ang akon nga professor, kag mangin makahatag man sang mga mensahe sa aton nga tanan ilabi sa sining leksyon naton subong. Salamat gid Sir Richie. Ang ikaduha nga akong pakilala sa inyo mga kauturan, ini siya may ihatag gid sa aton because doctor siya, Doctor of Philosophy in Old Testament Studies. Kag dati isa siya ang aton nga dean sa School of Theology, but because of other responsibilities, nag-prefer siya nga mangin isa sa aton nga mga professors diri sa CPAC for him to have a full-time teaching job on Old Testament and biblical languages. Si Dr. Pastor Vector C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag isa kadako nga pribileyo nga mangin kaupod nimo sa sining discuss naton sang Book of Isaiah, kag ginatamyaw ko man ang aton nga mga viewers nga nagasubaybay sa aton nga programa. Mayong adlaw man sa tanan, kabay pa ang Dios makapakamaayo samtang kita magatuon sa aton. Yes. Amen. Mga kauturan, si Doc Montaño nga akong gid siya gininbitar because iya giniya madalom-dalom ang iyang natun-an may tungod sa libro sa Isaiah and other Old Testament books. That's why gusto naton mga kauturan nga we will be able to start with a big bang, with a big at least manami nga pagsugod kay aton siya pangabayon karon may tungod sa background ni Isaiah kag anong nitabo sa mga katawhan sa Ginoo during the time of Isaiah. Apang sa hindi pa Doc Vic and Sir Richie, ako na naitamyon ining aton mga kauturan nga sa masunson subaybay gid sa aton nga programa si Brother Mike and Mrs. Vidal dira sa Bada Sky, kag aton mga kauturan dira sa Bada Sky. At kung man ginatamyaw ang aton nga mga administrator sa Negros Occidental Conference, si Pastor Rene Inapan, si Pastor Jimmy Kihuti Jr., ang aton nga Executive Secretary, Pastor Inapan being the President, kag si Sir Evan Lorieso, ang aton nga Treasurer.
Aton man ginatamyaw si Pastor Joy Cantela, ang aton nga pastor dira sa Bacolod Adventist sa Seventh-day Adventist Church dira sa CB Ramos sa Taculing, Bacolod City. Si Pastor Jobert Aros, ang aton nga district leader sa Sagay District, akon man ginatamyaw kang aton mga kauturan dira sa Sagay, kabay pang ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon man gina-remind ang tanan nga ara gihapon kita sa Radyo Bandera sa kada alas 9 tubtob alas 9:40 Biyernes ang gabi. So akon ginapasalamatan si Doc Ramil Oy kag ang iya mga kopdanan si Sir Eljan Castaño ang station manager kag si Sir Jen Paul Generoso ang program director. Mabatian kita sa Radyo Bandera sa Capiz, sa Antique, sa Iloilo, diri sa Negros Occidental, halin sa San Carlos pabutong sa Inuban, kag bisan pa sa Negros Oriental. Kabay pang ang Dios magapakamayo sa to. Ara man kita sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City. Gani akong ginatamyaw ang aton mga kailungguhan dira sa Southern Mindanao sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, sa Sultan Kudarat kag sa mga Davao provinces. Kabay pa nga ang Dios ara gihapon sa aton. Sa hindi pa si Sir Richie akon pangabayon sa pagbasa sa aton sadsara nga teksto, aton na niduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, Ginoo, ari kami nagapalapit sa imo. Amon ginatugyan ang amon nga pagtuon labi na gid sa libro ni Isaias. Kabay pa nga ang balaan nga espiritu upod gid sa amon sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sir Richie, akon pangabayon sa pagbasa sa aton sadsara nga teksto, Isaias 1 versikulo 18. Isaias 1:18 nagasiling, Karikaron kag magbais kita sing tingob, nagasiling ang Ginoo, bisan ang inyong mga sala subong sang iskarlata, mangin maputi sila subong sang niebe. Bisan mapula sila subong sang kamisi, mangin subong sila sang maputi nga bulbol. Kabay ang Ginoo magapakamay sa aton samtang kita magapamalandong sang iya mga pulong. Yes, salamat kid si Richie. Mga kauturan, akon ginibita si Richie. Kay estudyante ni siya namon. Estudyante ni Pastor Vic, akon man siya estudyante. So, we are trying to invite them for training. Kay pila kadlaw, wala na kami. Sila na ni ang mabulos. So, Amen, that's Pastor. Amen. it. So, amo man na Pastor sa panahon sang Old Testament ang mag-arado, walang dua ka baka. Ang isa season, ang isa amateur. Kinanglan nga, amo gina ang ginagamit nila para nga nami ang paglinya sang arado. Okay. Akon pangabayon si Pastor Montaño, mga kauturan. Pastor, ari kita sa Isaias. Comfort my people. That's the theme for the whole quarter. So mga kauturan, ang atong tunan sa bilog nga quarter, sa sining first semester, first quarter sang 2021, amo ang libro ni Isaias. Kag ang title sina Comfort My People. Karon ang aton nga first lesson 1 is crisis identity or identity crisis. Can you tell us, Pastor, about the background of the people during the time of Isaiah and Isaiah himself as a prophet? Madamo nga salamat sa paghatag nimo sa akon sang higayon na Dr. Mado. Ining si Isaiah, isa ka propeta during 8th century prophet. 8th century. 8th century ini siya. Sa panahon nga sa diin naghari sa Juda, sanday King Uzziah, nagginhambal diri sa bersikulo 1 sa kapitulo 1. Yeah. Uzziah, Jotham, Amos, and Hezekiah. Ahaz. Okay. Ahaz and Hezekiah. Hezekiah. Yep. Ini si Uzziah, anak ni siya ni Amaziah, King Amaziah. Amaziah nga halin ni siya sa ang iya nga tatay sini si Joas. Joas ba tong hari nga halin sa Nga gamay. gamay. Nga 8 years old so, siya. apo ni siya, si Apo, Uzziah. si Uzziah. So, kapuhan na ni mga hari nga apat nga ginmention na rin. Kapuhan na ini ni King Joas. So, si Isaiah, isa ka propeta. Actually, naghambal ang mga scholars ng ining si
Isaiah, first cousin sila ni Uzziah. Ni Okay. Uzziah, first cousin sila. So, Oh. na-assign siya ini siya nga propeta, na-assign siya dira sa harianon nga ang konteksto. Ara Okay. siya dira na-assign do sa palasyo Daw sa siya. palasyo na siya Oo, na-assign. kag si Amos naman, Amos kag Kahit si contemporary Micaiah, si Amos ko contemporary si Isaias. So, Si Isaias. ara naman sa mga Sa field. sa Oh, field sa sa mga- general people. sa general so, people. amo ni ang dalagan sang istorya. Apang atong tanawon nga ang Israel datunga na sa duwa. May ara man sa Northern Kingdom, Mm. okay, kag may ara man sa Southern Kingdom. Ang Yes. mentionar diri sa Isaiah amo ang sa Southern Kingdom. Ang Judah. Ang Judah, si King Uzziah. Kag ang sa Northern Kingdom, ang hari dira si Jeroboam II, in which kung aton i-combine ang duha ka dagko nga mga nasyon, ang iyang nga teritoryo, kaangay sang teritoryo sa panahon ni David. Kag ginkilala gid sila nga mga powerful kingdoms during the time nga naghari si Jeroboam II kag si King Uzziah. Apang sang napatay ining duha ka hari, dira na nagamat-amat ng naghinay ang kaharian sang Israel, ang Northern Kingdom kag ang kaharian sang Judah. So si Isaiah dira gid sa panahon nga na kag kung aton tan-awon ang international scene, this was the time nga sa diin ang Assyrian Kingdom amat-amat saka na hasta nag-abot na sa panahon ni Sennacherib, sa panahon ni Hezekiah. So amo ni siya ang internationally ang dagko nga mga nasyon, ang Israel, ara ang Syria, ara man ang Ehipto, kag ara man ang Assyrian kingdoms. Amo ni sa panahon ni Isaiah. Amen. Kanami mga kauturan kag amo na nga wala gid ko nagduwa-duwa pag imitar kay pastor because he can give us a lot of insights labi na gid sa kay Isaiah kag sa libro ni Isaias. Yes, Sir Richie, ano pang imo ikadugang sa aton nga introduction labi na gid sa life ni Isaiah? Sa kay Isaiah, since nga si Isaiah naka-experience siya pa sang progress bala sang ginharian sang Israel, kag si Isaiah mismo naka-witness kung paano nag-umpisa ang ilang nga downfall. Okay. Sang umpisa nga napatay ang hari nga gaunaw na sila nga padayon nga maga-progress ang ginharian, pero pagkapatay sang hari daw na amat man kadula ang ilang puwersa. Kag of course at the same time ang ilang man nga pagsalig sa Ginoo na amat man kadula. Kag isa pa gid nakakadula man sila kung sino sila. Ang ilang pangunaw na they are having identity crisis. Sino kami man, ano kami man. May na nahambal mo Dok kay nga man kung aton tanon ara sila ang mga dalagko nga mga ginharian ni sila kilala gid sila. So militarily kag when it comes to sa ilang gamhanan nila, kuan gid sila, basko gid sila kayo apang ang espirituhano naman nga kahimtang medyo may problema sila. Where in fact naghambal diri si Isaiah nga mas maayo pa ang donkey makakilala sang master scribe kag ang ox nakakilala sang iyang owner, pero sila waay gid kakilala hindi sila kakilala sa Ginoo. So amo nang natabo. Kanami sina Doc Montanio and Sir Richie, thank you very much. Mga kauturan, mayara bala kung kaisa nga ang ginikanan kadalag ko nga mga ginikanan kilala sang tanan. Pero ang isa ka masusubong nga butang nga pagsunod sa mga kabataan kagapuhan daw hindi na sila makilala. Daw nahimo na sila nga daw kung sa Cebuano pa daw iwit na lang. But before that, ang ila ginikanan is known throughout the community. Is known to everybody. Pagbulos na sang tatay, pagkapatay sang ginikanan, pagbulos sa mga kabataan, kag sa mga kapuhan, now nag-usmod ang ilang pangabuhi kag daw nahimo na sila nga ordinaryo nga mga katawan. And this is the situation of the people of God, ang Israel and as well as Judah. Yeah. Doc Montanio, sa aton nga Sunday nga lesson nga ang ginsugda ni Isaias, hear the heavens and listen, O earth. Ano ni siya ang sitwasyon diri?
Ining makita naton nga dinalan diri sa bersikulo naghambal, "Hear O heavens and give ear O earth." Oh. Kung aton basahon man ang 8th century prophet nga kaangay ni Micah, amo man gyapon ang pagplaster niya sang iyang Iya. kwan, sang iyang mensahe, pagsugod niya sa iyang mensahe, amo man gyapon ang ginhambal niya. Ang hambal sa mga scholars, this is a rib lawsuit. Daw kaangay bala nga si Isaiah, ginaakusar niya ang iyang mga katawhan. Sa pag-akusar niya sa iyang mga katawhan, gintawag niya ang mga ang langit, kalangitan, kag ang bukid, no? Bilang isa sa mga witnesses against them. Kaya nga Yes. aman, because of the broken covenant relationship nga natabo diri pa, Pastor. Yeah. So nga agin tawag niya ang inanimate object. Amo nang pamangkot nga agin tawag ni sang propeta ang inanimate object Nga ani hindi tawag man ni tao. no tao dapat ang tao lang tawag niya. Bala mo kung aton tanawon nini ang kabukiran kag ang kalangitan ara na naada mo. Yes. Nakahibalugid kung sila ang gamiton nga witness, kilala gid nila Yeah. kung sino kung sino ni nga mga katawhan from the Katawhan. very foundation of the earth, nakakilala gid sini nga mga Yes. katawhan. So makit-an bala naton, Pastor, nga past, present, even future, Yes. nakahibalugid ang bilog nga inanimate object kung ano gid nga sari isang klase ini nga mga katawhan sa Juda during that Kanami time. mga kauturan. Isaiah. Balik ko mga kauturan sa akon ilustrasyon kay na tung sang ginikanan kag nagbulos ang mga kabataan nga mga kabataan hindi nakilala. Ang punto diri mga kauturan nga ara buhi pa ang tiyo, buhi pa ang mga silingan nga nakakilala kung sino sila. Kung sino sila nga mga anak sila sang dalagko kag mga maayong mga katawhan karon nadula sila. So ara pa ang mga silingan nga maka-witness. Oo, maka-witness kung sino ni sila nga mga dalagko kag karon nalipat na sila nga sila gali mga anak sa mga manami nga mga katawhan. And this is the same thing. Kay ang isa pa di ka punto mga kauturan nga during the covenant sang pakigsaad sang Ginoo sa panahon ni Moses sa mga katawhan sang Israel, saksi ang langit kag ang mga kabukiran kag ang mga kuan. So that's why ginsiling ni Isaias, pamati kamo langit kag ang mga kabukiran. Oh. Na yes, Sir So Richie. pareho bala pa sa halambalan sa mga mag-uya ba? Ambal nga dumduman mo pang aton nga ginsumpaan. Yes, sumpaan. Oh, doon na lipat ka na ha. Oo, saksi pa ang Oo, kahoy. saksi ang Oo. And that's correct. Yes. Doc Vic, ang punto diri Sodom and Gomorrah. Mas maayo pa nga magparyo ka mo sang Sodom kag Gomorrah. Oo. Ano ni siya ang punto diri sa imong dalupangdan? Makita naton ini, Pastor, sa bersikulo 10 sang Isaiah kapitulo 1, nagahambal man siya, "Hear the word of the Lord." No, do kaangay man siya sa bersikulo 1 nga, "Hear O heavens." Another word na madali. Yeah. Hear the word of the Lord. But before that, kung atong basahon ang bersikulo 9, nagahambal siya, "The Lord of hosts." Ining Lord is the Lord of hosts. Ini amo ni siya ang captain, ini kumuhambal kita Lord of hosts, amo ni ang kapitan sang hangaway sang Dios. Amo sang ni siya. Diyos. So ginatawag niya ini siya nga the Lord of hosts. Kag nagahambal siya diri sa bersikulo 10, "You rulers of Sodom." Ining yuga refer ini sa mga katawhan sa Dios, ining Juda. Labi na gid ang mga leaders. Kag tan-awa ba na naton kung paano gingamit ni Isaiah ang pulong "you rulers." Tani ginhambal niya, ikaw Huda, ikaw mo nga mga pangulo sang Juda, pero ang iya nga ginhimo gin-change niya. Imbis nga Juda, gingamit niya, "You rulers of Sodom, give ear, and you people of Gomorrah." Kung atong basahon, hindi na sila katawhan sang Dios, kundi katawhan na sila sang Gomorrah. Pastor, kung atong basahon diri sa kapitulo 3 bersikulo 9, nagahambal siya diri, "For the look of their faces bears witness against them. They proclaim their sins like Sodom. They do not hide it." So,
ilang nga ginaproklamar dapat tani ang sala nila dapat taguo nila pero Harapan gid. ginaproklamar gina ang ilang nga sa Ginapakita nila, kaangay sang Sodom. Ano bala tong sala sang Sodom? Yeah. Isa sa mga sala sang Sodom si pastor among gitawag homosexuality. Homosexuality. So hayag gid ini. Hayag. So amo na nga ang sala gid nila Yeah. mas pariho o Klaro. kaangay, klaro pa sa Sodom o sa Yes. Gomorrah. Mas maayo pa gani ang Kaangay gid sila. kaangay, nga kwan. Okay. Ari kita pag si Richie, ang sa aton nga Monday, rotten spiritualism. Ano ni siya? Ritualism gali. Ano ni imo na talupangdan? Natalupangdan ko Biblia pastor ang hambal sa balang kasulatan nga siling sa Isaiah 1:15 naghambal nga, and when you spread forth your hands, I will hide mine eyes from you. Yea, when you make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Mm. Tama bala ka brutal ang ila ginahimo kag perte ka ang gitawag bala nga inang perte ang ila pagpakita nga sila relihiyoso pero Puno sa dugo. puno gali sang dugo. Iya, ang ilang mga kamot. Ang punto pa, nga ang mismo nga kamot, nga nag-oppress, padtagas ang dugo sang katawhan, amuman ang kamot nga nagapangayo sang blessing o kod kapatawaran sa Ginoo. Ti siling sang Ginoo, natak-an ako sina. Oo. Oo. Nga amo lamang gyapon nga kamot nga nagapigos sa mga imol kag sa mga pigado. Amo man nga kamot ang nagabayaw kag nagapangayo sang kapatawaran kag nagapasalamat sa Ginoo. Yes, Pastor Vic. Diri gipakita naman ni liwat ni Isaiah kay ginakusar niya ang kwan mo. Oo. Accusation ginakusar Yes. niya Hari. ang iyang nga mga Ang katawhan. katawhan, Nga kasala gid sila kag ang isa sa mga sala nila ang ilang nga kwan, ang ilang religious, ang ilang rituals, ang ilang religious activities nga bisan pa maayo sila sa ilang pagpakitang taho pagsimba nila Pagdumdum sa mga pagdumdum sa mga pista-pista. pista apang gali may tama katong ginhambal mo ang sense of social justice nila wala nila ginasunod kay pag-abot sa mga pigado ilang nga gina-persecute ilang nga ginapigos. Ginapigos. So amo ni pastor nga their hands are shed with blood. Yes. Kaya amo na mga kauturan nga kung kaisa bala manami kita maghuluhambal. Pasimbahon kita kanami sa aton magsimba. Pero kung sa balay gali kita hindi kita maayo sa silingan ta. Buyayaw naton. Buyayaw naton ang aton nga mga helpers. Way tagabulig. Way tagabulig. Amo na Isa siya. Amo ni ang aktual nga sitwasyon sa mga Hudiyo, mga Huda, mga kauturan. Nga siling sa Ginoo ina ang mga piyesta, iya na sang Ginoo nga ginpondar. Pero siling sa Ginoo mangin wala pulos ni ang mga importante nga mga bluhaton tungod sang inyo kaugalingon nga ginahimo. Yes, ari kita way nakita panahon sa Wednesday. Ginbasa kina ni Sir Richie, come, let us reason together. Though your sin be scarlet, they shall be white as snow. Though they may be red like crimson, they shall be white as wool. Sa Ilonggo, Bulbul, o kon balahibo. Si Richie, tagaan ta ka sa unang panahon sa pag-explicar sini. Ang ginahambal diri sa balang kasulatan ng mga utod, may duha kondisyon. Yes. Sindri to eat or be eaten. Bitin. Kumbaga ang pagpakigsaad sa Ginoo may ara nga ginatawag nga kondisyon. Kung imo ina padayonon nga batunon, then ma-enjoy mo gid ang blessing. Pero kung imo hindi mo pagbatunon o hindi mo pag-ikabuhi ang regalo nga ginhatag sa imo sa Ginoo, then wala na sang iban nga padulungan. Umula mo nang duha ka diretso nga ginahambal sa balang kasulatan. Yes. Balik kita gamay sa Richie kanami sinasay mo sa Wednesday natong eleksyon. Balik kita sa Tuesday. Ang ginakuan diri nga come let us reason together is that mga kauturan ang Ginoo gusto mag-rescue. Kanami Pastor Vic, no, Doc Vic, kag si Richie, sa Ginoo
nga sa panahon nga kita malipat sa aton kaugalingon, God is there to rescue us. Ang word nga rescue na namian ko ni Sir Vic, ang rescue, ang buot silingon sina nga wala ka na gid mahimo. Oo. Ti rescuehon ka. Kay kung may mahimo pa ka, pwede pa kakalangoy, hindi na tawag rescue. Buligan ka lang. Pero kay hindi ka nakalangoy, gapunga-punga ka na. So, kung wala sang isa nga mag-rescue sa imo, patay ka gid. And that's the idea sang Israel. Nga ang Israel, grabe na gid ka, dalom na gid sang ila na nadagdagan. Yet God offer a rescue. Come, let us reason together. Nga bisan ano ka itom sang sala nyo, paputiyon nato. Yes, Sir Vic. Yeah. Pastor, sa ginhambal ko kaina, ini nga dinalan diri sa versikulo 18. Isa ka legal context ni, legal parlance ining ginhambal sa bersikulo 2 kay na ginhambal nagapanawag siya sang witness, di ba? Kay may akusasyon ang propeta, ang Ginoo gigamit niya ang propeta, may akusasyon ang Ginoo sa iyang mga katawhan. Yes. Kag pagkatapos ang akusasyon gimbasa sa ila ang mga akusasyon. Kanami sa imo, Isa-isa kung ano mga imagery, akusasyon, Pastor. no. Yes, Isa-isa ginsiyasat gid. Pagkatapos ini ginhambal pag-abot sa 18 nagbaylo naman ang imbis nga ginaakusar sila, nagkadto naman to sa kung paano masolusyonan ang sitwasyon. Akong atong basaw ng actually hindi nagsugod sa 18 pastor, dito sa 16 naghambal siya mo ang nung solusyon naghambal siya, wash yourselves, make yourselves clean. Pag-abot naman diri sa kwan sa bersikulo 18, come let us reason to abi maglantugi anay kita. Ano gid bala? Ano gid lang problema? Ano gid ang problema ninyo? Amo ni ate, ang hambal niya, kung ang inyo masala gid ya pula gid na siya kay dugo mo. Shedding of blood. Himuon ko na isang puti ya. Why ko problema ya? Amo lang himuon nyo lang kadto lang mo sa akon. May ara gin solusyon kanami balasang hukom, pastor. Kung ginaakusar ka sang kwan sa ara sa heavenly tribunal, ginaakusar ka pero hatag solusyon sa imong kwan. Ikaw mismo gatagaan sa solusyon kung paano ano ka makagawa sa imo problema. Silingon may kwan ba may ara gid sang hope. May hope gid. Dumduman ko, pastor, sa akon mula pag-defense ang akon nga dissertation sa doctoral degree na to. Kung iara ka sa tubangan sang panel, kina-question ka sa mga panelist. Ang kanami, pastor, kayang chairman sang akon nga dissertation. Oo. Amoy ang nagasabat. Amoy ang kasabat. Amo siya ang nag-defend sa akon. Nag-bully sa akon. Namian kong feeling ko. Tito nga, kapasar ko sa dissertation. Kanami, mga kauturan, si Pastor, si Doc Montaño, naghahatag sa kanami nga imagery picture. Nga ang picture, primero, ginapoint sila nga kamo makasasala. Tama, itom sa inyo nga sala. Blood ang inyo nga mga kamot. And then, nag-change ang image. Nga dito na sa korte, siling siyang Ginoo, kanami sa imo nga punto. Ano gid ba ang problema? Ano gid ang inyo nga problema? Let us come and reason together. Ato ni bi istoryahan sing Mayo. Amo gusto sa Ginoo. Istoryahan ni sing Mayo. Kay ti sa una, ang covenant mga utonan, may agreement. Pari bala sa mag-asawa. Nga mag-asawa, sinumpi ka anay. Oo. Ti siling sang bana. Biday ano ni problema na. Abi pungkuan ni. Pungkuan ni. And that's it. Ang pagpungko lang ang problema. Ang time to settle matters. Kaya kung hindi ka mag-settle, hindi lingaw-lingay ko lang, hindi masolba ng problema. And that's it. So kanami sa Ginoo, nga siya gid ang nag-una to solve the situation. Pero may pagpaandam bala, pastor. Naghambal siya diri. Naghambal siya, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Hambal niya. Hambal ni Kwan, hambal ni Sir Richie. But if you will not, the sword will devour you. You shall be eaten by the sword. Di pili ka. Obedient na lang ko kung ako. I will be eaten by the sword. Kanami, pastor, sa imo nga image, Ray, nga ang Ginoo nag-offer. Pero ina nga offer, hindi na all throughout. Oo.
all throughout ginakwan, okay, let us reason together, okay, oo, pero kung hindi gid ka mo magupod, wala ta mahimo. Kung hindi gid ka mo magliwat, why ta mahimo? But at least the offer is there. Ari kita, wala na kita panahon, pastor, sa Thursday. Okay, Omnimous love song, ano ni pastor ang makuan mo din nga? Yes, Isa ini ka love song gin-compose ni Prophet Isaiah nga makita naton diri sa kapitulo 5, the song of the vineyard. Yeah. Nga sa din makita naton kung paano ang hulagway bala kung paano gintatap sang Ginoo ang Israel. Yes. Ang vineyard amo ang Israel. Yes. Ang husband Ginoo. Ang ang husbandman. husbandman Oh. o kaamo ni ang Dios. Yeah. So Ang manugtatap. Oh. manugtatap, okay? So gihimuan niya sang tanan-tanan apang ano ang natabo. Yeah. Ang nagwa they produce wild grapes, wild grapes. So anong himuon ko ang sunod nga pamangkot ra. Di gubuon niya tong iyang ano, gubuon niya ang iyang gubuon niya ang iyang kudal himuon Pabayaan. giwato niya to kag i-allowed sila. But God is a God of grace. Gintagaan niya sila sang panahon para repent sa ila. Yes. Mga kauturan ang picture diri sa ating nga Thursday leksyon. Nga ang field, ang talamnan kanami, gintatap maayo, ginbutangan kudal, amo na so nagapaabot ang tag-iya, ginbutangan niya gani isang medyo turi-turi nga makatanaw siya adlaw-adlaw. Igo magpamunga kanami isang pagtatap choice nga glasses ang duta. Igo nga magpamunga ang bunga mga hindi manami. Ti isang uli siling sang tagiya anhon ta. Okay, ang mga kudal to wala na ginpabaya nagtubo ang mga sampinit kag abandon na sila. But the point is God has still given them a chance. Mga kauturan, damo pag sa aton matunan. Ni Seritze, I will give your last word. Ang ako na mamal pastor sa aton nga lesson, pertigid ka mapinasensyahon ang Ginoo. Yes. Ang Ginoo nagapakita sa aton nga kita makasasala gid. Hmm. However, ang Ginoo wala kita ginapabayan. Hmm. Kag ang Ginoo mismo ang naghatag man sang solusyon kung paano kita makalingkawas Amen. sa sala nga aton mismo nga nahimo. Yeah. Amo gina ka mahigugmaon ang Ginoo. Amen kanami. Yes, Sir Vic. Last word. Naghambal diri sa Songs of the Vineyard Pastor nga Judah is naghambal siya diri. Judah is his pleasant planting. Yes. Kaangay man kita, we are God's pleasant planting. But ang Ginoo naga-require sa aton, pareho man sa Judah, nga gina-require sila sang justice. Kung maghambal kita justice, kung anong himuon nila para sa mga imol, sa mga orphans, Yes. amo man ang gina-require niya sa aton, Yes. subong. Kag naga-require man sila sang righteousness. Pag maghambal kita pa sa righteousness, amo ni ang palatukuran sang Ginoo kinahanglan matuman naton. Ang kasuguan sang Ginoo matuman naton. Ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus kinahanglan maangkon naton. So dapat ini duha upod ang aton nga moral, kag ang ethical, kag ang social standing naton mag-updanay ini para mangin kahalamotan kita sa tubangan sa Ginoo. Yes. Si Apostol Pablo naghambal man nga true religion is practical. Ang aton nga pagbulig sa mga katawhan, ang aton nga pag-extend sa aton mga kamot, mga kauturan, ang hindi naton pagpigos, that is true religion. And that's the identity, one of the identity crisis of Israel, Pastor, of Huda. Nga nalipat sila kung sino sila, kag ang ilang mga kamot, puno sa mga dugo, oppression sa mga imol, kag ang Ginoo natakan sa ila. Yet what is good, mga kauturan, the good news on the writings of Isaiah is that God is merciful. God is willing to change para lang nga magpadayon ang relationship between the husband and the wife. Nga hindi sila magbulagay. Hindi magbulagay ang Ginoo kag ang iyang katawhan until the end. Amen. Pastor, akon ikaw pangabayon sa pagduko sa atong mga ulo, sa atong closing prayer. Ginoo, ginahatag namon ang pagdayaw kag pagpasalamat ra sa imo bangod sa leksyon nga amon nga gintun-an. Madamo Ginoo nga salamat sa pagpahinumdom nimo sa amon pinaagi sa pag-recall sa mga naagyan sang mga katawhan sa sang Juda, ang imo nga mga katawhan.
Nakabay pag Ginoo ang ilang mga sala hindi namon pag suliton, liwaton. Kabay pang mayara kami sang ihimplo nga natun-an sa ila kag kami Ginoo magapalapit sa imo. Bangod ikaw ang Dios nga maluluyon, ang Dios nga nagahigugma sa amon. Gintagaan nimo kami Ginoo sang panahon nga sa diin amon nga liwaton ang amon nga kaugalingon, ang amon nga relasyon dira sa iyong pinagi sang kusog nga ginhatag nimo sa amon. Kabay pag Ginoo ikaw magapakamaayo sa amon tanan, ilabi na sa amon mga managpalamati. Bendisyon ini nga programa Ginoo sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen. Amen.